Ginkompirma sang Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG nga diri pa sa Pilipinas si Senador Ronald Bato de la Rosa. Saro kay CIDG Director Major General Robert Alexander Muricod II, classified din nga impormasyon apang ginpilit ini sang pamangkot nga may mga aligasyon nga nagawa na sa pungsod si de la Rosa pagi sa backdoor exit. Ang ukunbot silingon sang backdoor exit amo ang hindi otorisado nga exit point nga masamiyara sa southern area sang pungsod. Diri na kag nagsabat si Muricod nga diri pa sa Pilipinas si Bato kag igaserbi nila ang arrest warrant. Ginmando kapon sang Department of Justice sa PNP kag sa NBI nga arestohon si De La Rosa bangod sang standing arrest warrant sa ICC sa kaso nga crimes against humanity bangod sa papel sini sa drug war. It's like atong Senator Bato is still inside the country and we will be enforce that warrant of arrest and we will do our duty. Naglahok naman si National Bureau of Investigation Director Attorney Melvin Matibag kung buhok balang bot silingon sa may nagpamangkot nga reporter kung butangan bala si Senador Ronald Bato de la Rosa sang patong sa ulo kasunod sang pagtag sa iya sang Department of Justice o DOJ bilang fugitive from justice. Sunod kay Matibag, hindi mandato sang NBI ang pagpainsang reward money para sa mga tao nga ginapangita sa otoridad. Apang dugang sini, mayara na sila sang team para nga tutukan ang pagpangita kay de la Rosa. Patong sa ulo, ano, buhok ba yung tinatanong mo? Ano? Madulos yun. It's not for me to answer. But sabihin ko lang nga talaga, DILG, we have a dedicated team. We are an ongoing operation to locate Senator Bato. Well, ano na yan that is already, yung question nyo kasi meron na tayong perception tayo. Ano yan, mahirap sagutin yan kasi hindi pa naman nangyayari So right now, I'll go back to what I'm saying. There is an order of DOJ for us to arrest Senator Bato. So we have a team, dedicated teams to locate him and arrest Senator Bato. Ang hirap nun, he is now fugitive from justice. He has to answer the law. No? Galing siyang law enforcement. So I think dapat alam niya kung ano yung tama niyang gawin. CNBI Director Melvin Matibag.